Mayong hapon naman sa itong mga pinalangga ng mga tagpalamati. Ari naman ninyo kubus nga lagad si Tita Wilma sa Biyernes nga edisyon sa This Is My Life. And again, thank God it's Friday. Ikatatlo na nga Biyernes sa bulan sang Nobyembre. Tuig 2022. Petsa Jessie 8 na. Kita nagapangamusta sa inyo dara, sa inyo mga lilisuan sa mga radyo, ha? Sa 684 kHz, gani relax kon kamo nagapahunay-hunay. Kung sa mga nagahingagaw naman sa ilang mga hilimuson, tungod tapos naman paniyaga, go lang. Kag kung ano man ang inyo dira ginahimo sa siningation, okay lang ina sa gihapon, importante danay kita. Tugtugtak na alas 3 sa siniiyang hapon. Pati na sa mga naka-online dira, naupagi man sa FB Live, sa Aksyon Radio Bacolod Facebook page. May chat room kita, pwede nyo man malike kag ma-share ang programa, kag magluwas man sina, ang aton man pila ka mga public affairs program, ang aton man mga matahom nga drama halin sa agas na mga hapon, ang mga balita nga ginadulong sa inyo sang amon sa News Center, ang mga news flash, breaking news, developing stories, mga nagkakatabo sa palibot sang aton dakbanwas ang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, na diri sa Western Visayas, Bugos nga Pilipinas, kag mga dalagko nga mga hitabo sa palibot sang aton pungsod Pilipinas, nga sa diin inatanan nabalhag in hiligay noon. Nga sa diin pwede naton inamalay kag ma-share paambit man sa pamilya sang aton mga pamilya kag kaabyanan sang aton mga kaabyanan nga tuyo sa mga malayo nga lugar. Okay na ina siya, no? Kag sa aton man madulong sa inyo sa sining kahapon. Ada lang ang inyong mga reaction kag mga greetings sa aton sini text hotline. Type nyo lang kag-isend sa 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Reaction ninyo, suggestion, piece of advice, dugang nga panugnaon sa itong letter sender sa karon nga hapon. Kung anong inyo matugda sa tagpadala naton sa sininga hapon, nga sa diin daw gusto yan na nga makaangkon sa iya kaugalingon nga pamilya, galing problema para sa iya. Tungod suno sa iya, may ara siya dual personality disorder. Hibaluon ta na bikaron. Okay, upod man sang inyo mga panugdaon kag aton man rekomendasyon para sa aton letter sender sa liwat sa mga naka-online, may chat room kita kag inang mga ara man sa ilang mga cellphone. Yes, pwede man kita nga maka-updenay dira, na pwede gininyo mapadala dira ang inyong mga mensahe kag ang inyo man nga mga reactions. Okay na, Tita Wilma. Kag kung ano man aton madulong sa sininga hapon, yes, bantayan man ina. Pero sa nakuha na ito nga dalagan sa aton sa ni panahon, ay about ang dalagan sa aton panahon sunuman sa pag-asam, medyo magulugal-umon ang aton kalangitan. Magalumon ang aton kalangitan, may ara mga pagpanaliti, pagtupa sang ulan, inagali tungod man sang isa ka low pressure area, na may low pressure area kag ginaupdan pa sang ITZC or Intertropical Convergence Zone. That's why nga ang aton sinikalangitan magalumon, kumbaga makulimlim, paamo ka na pala. Nga do hindi mo maintindihan, masiling kita nga medyo ang aton temperatura may pagkatugnaw pero mapaang man, pero paano, no? Gani, kinahanglan lang da. Extra careful man. Luzon, Visayas, Mindanao, makabatyag sang mabulubugnaw pero may ara man kapaang kita nga mabatyagan. Gani, relax lang ka mo dira. Sa iton mga senior citizen dira nga nag-enjoy lang, okay lang. Kag yes, ang aton man madulong nga informasyon sa sininga hapon ay sa mga conscious naton nga mga kabataan. May arabisan mga pareho niya naton nga mga adult, na sa mga may edad-edad na, pero na mostly sini mga teenagers naton, mga millennials naton, nga inang
conscious sila sa ilang mga lips, hindi ba iban nga kasi gabakal sa ng ano ng tint ano na tint lipstick na nga dugay mapanas kag gusto nila pinkish or mapula-pula pero mas manaming natural nga mga bibig, di ba la? Oo, kay kunami ikaw lips kag mapula-pula man isa man nina sang imo mga asset, di ba la? Isa man nina nga magka-attract kag manamian sila magtulok sa imo. Nay, ti may ara kita pilaman ka mga suwestyon nga mapaambit sa itong sini mga palanggaman nga mga tagpalamati labi na sa mga nagaproblema sang ila do kalagom bala nga mga bibig paamo ka na nga ayang akon bibig nga anga do kadamol ang bibig ko nga do kasapra may sikreto gali dira nga ang imo bibig indi mapula-pula nga anga do kalagom sina iya inabi ninyo nga tungod man gali ina iya sa ultraviolet rays o kung UV rays nga ginatawag. Magluwas sina ang pagpanigarilyo. Gasmoke ka? Siyempre, kung gasmoke ka, given. Kaya makita ina sang mga tao nga may mga mata. Ina siya panigarilyo. Ginakakitaon sa iyong mga bibigan. Na, di ba la? Yes. Kung ikaw pagid palainom sining mga ilimnon nga mga colored, may mga color bala na nga mga ilimnon, may epekto man ina sa imo bibig. Let's say for example kung inom ikaw sang kafe, tulukang mga bibig sang mga coffee lovers. Bala nami ang ilang mga bibig o kung hindi, mga palainom sang cha. Sang tea. Kay may ara nga pala inom sang tea. Kung kisang tea manchaman mo, no? Or hindi gani. Bisan, uy, kung naiyatawi sa mga ginapang mensyonarya nga, either sin ako ng rason kung nga mo ni churros ang bibig ko, basi pa man lang sulundo ninyo iya. Paamo ka na. So may ara kita pila ka mga suwestyon para sa inyo para nga magputi, mangin pink o kung mangin color red. O kung mga mapula-pula ang inyo mga bibig. Wagig ko nagdahom nga ang kalamay gali. Na? Ang sugar is manami gamiton. Na? Sugar kag butter scrub. Na? So, kabalo kita nga ang sugar matamis. Ang sugar is exfoliant. No? Para nga kakasun niya sina ang mga dead cells sa ibabaw sang imo mga lips, your upper and your lower lips, na? Kag ang butter naman, amo ina ang makapa-oily sang imo sini mga bibig. Nami gin man ang oily sang sa dry kay kung naga-dry nagalitik-litik, no? Ang himuon mo, no? Kung may sugar kag butter, himo ka paste, no? Ang guwain na sugar and butter paste. I-mix mo lang na siya, no? Isa kag tunga sa kutsarita nga sugar na 1.5 teaspoon kag isa ka kutsarita nga butter. Yes, i-mix mo na siya nga matunaw siya so very lapuyot na siya. Amo na siyang i-scrub mo sa imo lips, sa imo lower lips kag sa imo upper lips. Pagkatapos pag nag-scrub ka na hindi man tudo-tudo nga magkaladusli man ang bibig mo kaluluoy man. Soft lang gid no nga pag-massage sina sa imo lower kag upper lips. Pagkatapos bunlawan mo ina siya. Pagkatapos bunlaw, kinanglan may ara ka man kung may ara ka lip balm. Kita nyo naman ang lip balm mo ay naiya why na scent, why na baho, hindi why na sabor, pero hanami lang siya, hamot lang siya, no? Kaya may scent ina siya nga, let's say, strawberry, lemon, may ara whatever, nga mapanimahuan ikaw. Pero ang lip balm, mas manami ina siya after mo nga ma-applyan sang sugar and butter scrub nga ginhimo mo nga paste. Ti kung wala ikaw butter, pwede mo i-replace, may alternative, no? Mabakal pa ko na butter, pero basi may may langis da si lola or si mama na singting kalalag pa. Hindi ka kinanglan nga oil gamiton mo halin sa mo kung why butter. Inang oil halin gidya sa lubi. Amo nang pinaka the best. So himuon mo ina 2 to 3 times in the everyday 2 to 3 times a week. So pwede mo siya mahimo every 2 days para nga makita mo ang epekto sa imo mga bibig. Ikaduha,
calamansi or lemon. Diba? O, inaya, bisan ang calamansi or lemon, gamiton mo na iya sa, sa linaban or sa mga mancha. Magkakasgid yang mancha, di ba la? Kag nami pa sa ikayong lawas, kag hindi, Tita Wilma, bisan ang kalamansi gani kung mga malangsa ang kamot mo, kung may ginhikot ikaw nga malangsa, or hindi gani panit sang lemon, kuskus mo lang na okay na siya, di ba la? Kaya nga, ang calamansi or ang lemon, kabalo naman may natural na sila yung bleaching o kung inang pampaputi gidya, no? So, meaning, mangin maputi gid ang imo sini mga bibig, kag ang dark spots sa imo bibig. Or let's say, bisan sa imo guya, pero haplas-haplas lang gamay, pwede gid, no? Pwede mo siyang himuon mo, pugaon mo, kag i-massage ang juice sa bibig mo, softly, massage softly sa imo mga bibig before ikaw magtulog na. Pagkatapos, ay muna siya pa, hindi butangan mo tubig, para hindi tama ka para hindi tama ka isog. Kamera tama gid ka isog sang either lemon or lemon juice nga puro-puro o kun calamansi juice nga puro-puro pagpuga mo na pagbutang mo bulang. So pwede mo siya mabutangan jutay tubig para hindi tama gid siya ka isog. Kag isa pag gid sa mahatag naton nga suggestion is honey. Ay niti ka damo. Base lang daw kag to na iya. Kag to na yung bibig namon niya sang subay kita tama kita misang honey depende pa mati bala anay no. Ang himuon mo dira butangan mo lang sang honey ang imo mga lips. So mga lips kay upper and lower lips, di ba? Butangan mo honey kay dagabing imo nga bibig. Himuon mo pamalahon mo lang kag pabayaan mo lang dira tub-tub mag-aga. But make sure before going to sleep nga nagmala ang honey sa imo mga bibig. Kag may ara pa ko na daidugang. Ang iba na abinin nyo anong ginahimo ang toothpaste, Toothpaste, pero hindi siya siling agad-agad, pero amat-amat. Kaya nga, nagapapinkish siya sang imo sinilips, kag nagapa-soften, di ba la? Ginapalumok kang imo sini mga bibig. Ang himuon mo lang na sa toothpaste, butangan mo ng toothpaste ang imo nga upper and lower lips. Then, i-massage mo lang na siya man gamay. Pabilin mo lang na siya for 10 to 20 minutes before mo man siya bunlawan. I-try mo. Kung hindi kagbid man siya nga siling kung lagombi imo bibig, maputi gid siya daron or mamingin pinky siya, amat-amat lang. Pero ang iya kalumok, imo mabatyagan, mo doon na tiluhan ni Tito Wilma. No, hindi tuod sa mga teenage, sa mga huben pa kita makita tana sa mga classmates ta kaya mo na ilagi na panghimo, right? Oo. So nami gid labi na kun dalaga ikaw solterito kag dalagita, bow. Nami gid ang red lips, natural. Hindi nga siling ay kanami sang ibibig tulukon o gali kay tungod sang lipstick. O kanami na bilang ibibig halin sa agas na magapon gali kay ginagamit niya lip tint. Abin sa una ko nanong kuno ng lip tint nga ginahambal nila. Ginabutang na nila the whole day, hindi mapanas bisan magkaon ka. So ang color namin tinarin na iyan. No? So, do tinta siya, pero madula man siya. May malast siya for 8 to 10 hours na. May ara nga 10 to 12 hours. Amo nang ginagap. Kalaban kada mo gid subong no? Sa mga pareho na to nga may edad-edad na go-wonder ka lang sang mga biyahe sa aton mga kabataan kay tungod nga kabalo sila kuno nung trending sa karon mo. Kuno nung mga ara dira kag pwede dira nga santo iya sa ila sini nga mga hilig sa karon. Bisan gani sa mga mata, no? Kung ano mga ginapamutang, makibot ka lang, ano nang mata mo? Pero katahom. Nami pagid kun angayan sila. What more kung ang imo lips is pinkish, very soft, and reddish pagid na. Okay, as kabay pa nga ang pilaman ka mga informasyon nga natag ni Tita Wilma sa inyo magkabulig man. Ano itong una to? Sugar and butter. Scrub. Mahimo kay na paste, sugar and butter. 1.5 nga sugar and 1 teaspoon nga butter. Di ba? Kung wala ka butter, lana or
coconut oil na calamansi or lemon, then honey, if not toothpaste pagid. Kung may ara pagid kamo dira na mga balaan niya nga pwede man. Pwede nyo man na masuggest iya diri sa This Is My Life, di ba la? Amo ni ginahimo ta. Ari lang itong text hotline, pwede ninyo dira ma-share sa 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kag sa mga naka-online dira, di ba? Ara man, kay may chat room kita dira online. Pwede ninyo dira send ang inyo sending nga mga messages, ang inyo man nga mga matugda iya sa aton mga ginaistoryahan diri sa This Is My Life. Okay, 1:55 action na Radio Philippine Standard Time. Antes man magpadayon si Tita Wilma, of course, ang ito na Dr. Pinoy Squalene Capsule. Kabaylugid kita ang Dr. Pinoy Squalene Capsule. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This Is My Life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This Is My Life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This Is My Life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This Is My Life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. This is my life. Okay, sa
ito na mga naka-online dila. Hi and hello, Ana. Kamusta lang sa inyo? Wow, si Ma'am Ana Sinora Adi sigurado. Nagaulan gid gali Ma'am Ana. Mayong hapon ko no Tita Wilma. Happy Friday. Yes, happy Friday gid sa tanan-tanan. Halong lang kita. Mayong hapon action to Wilma na. Aha, Rokalyat Musa. Ano naman ni? Ay, hindi ka mo na magpadala-dala. Kabalukos scam naman ining iyaya, na? Sudlo na nila kung inyo account tapos gid, na? Kay Sir Rufino. I'm sorry, sir, ha? Dira sa may handumanan kay Sir Rufino Eregabino. Mayong hapon lang dira sa imo. Kay madamo gid nga salamat. Ga-monitor lang siya kuno. Salamat gid, sir. Mayong hapon sa Legran, hala Carlota sa Pilar Compound. Ada, may bagyo naman. Low pressure lang, ma'am. Ay, hindi lang anay. Abudlay, may bagyo. Ashley Elizalde, Tamyaw ko Dexter, Ryan, Tintin, Ashley. Ay ka papatuto kay Nanay Auring. Halin kay Tarsing sa Maaw. Salamat, gid. Ashley, mayong hapon lang. Agwit ko si Diday, happy birthday. Diday, happy birthday. Halin na kay Ma'am Ana Sinoro. Kay Ray Flores Baryoga, mayong hapon Tita Wilma din kara ka sa Don Salvador Benedicto, na? Kay Utay Benedicto, Good afternoon, Ari lang ko nag-monitor sa Sandbar View Hotel sa Bais City, Negros Oriental. Hi, boga po lupa ma-share lang si Utay, na? Be safe always. Kay Marivic Higan Talavera, mayong hapon tawe. Kag Advance Merry Christmas ARB tawe. And God bless you all tawe. Salamat gid. Okay. Ashley Elizalde, Tamyaw ko mga bata. Kuda. Dexter, Ryan, Tintin, Ashley, Aika, Halinkay, Mama Tarsing sa Maaw. Si Monina, kag ng press sa Oriarte Subdivision sa Mayla Carlota, nagapamati man sila sa radyo. Salamat. Okay, Tita We, pagwit ko lang sa Lugnon Family ga-monitor gid permi from Barangay Tampalon, Kabangkalan City. Thank you. Halin ina kay Emeline, no? Kay Emeline Valderosa sa Lugnon. Si Sara pagid aba Sara Maris Flor kag Diday ga-enjoy pamati kay Tawe. Happy birthday Diday, my cousin. Yes, salamat. Okay. Inday Blaza mayong hapon man kay Ronnie Roma Runario. Tita We, happy birthday. Good afternoon. Tita We, happy birthday. Kay sino birthday, Ronnie? Salamat man. Kay Ida Ramos, salamat man. Kay Ida Ramos, madamo gin nga salamat. Gwit ko Dexter. Okay. Jocelyn Balahadya, gandang tanghali. Ma'am Wilma pabati akong ang pinsan kong si Jolisis washing po dito sa Tansa Cavite. God bless po. Salamat. Lian Santisteban, pa-shout out Nanay Ason Humboy. Paayo ikaw. Balita, balaksyon to. Batian ko. Yes, Ash Rivera, Hinavia, Inday siya. Good afternoon. Salamat, gid Ana. Okay, relax lang Danay. Abalikan ko lang ninyo mga greetings. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra-Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Para tuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kay tumakaming pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basic. And again, thank God it's Friday. Kay nga November 17, 2022 na. Ikatambal ko kaina, ikatatlo na nga biyernes sa bulan sang Nobyembre. Gani okay na, no? Di ba la? Kag sa ito naman Christmas countdown, we only have 37 days left before Christmas Day and 44 days New Year's Day. Kag i-welcome naman natin ang year 2023. Okay, Captive Veer, good afternoon. Kay Evelyn Sinaon, ara lang sila kuno ni Nanay Evangeline Kaglani. Hulag ay sang purok gaysano sa may barangay Alihis maayong hapon man. Dira kay Emilia Hiponia, mayong hapon lang dira sa imo kag sa bugos man nga panimalay. Okay, Tito Wilma, mapasiplat lang ko gamay sa aton sa ni text hotline ha. Good PM, greet ko lang sa mga anak ko. Kay Glenn Eden, kay Glenn Jr., kay Glenn din, kay Jeline, kag sabay na ko kay Glenn Sr. Okay, halin ina kay Mama Eden of Barangay Tapi. Love kagid nila. Okay, 0668. May damo gid nga salamat. Okay, Tito Wilma, tamyaw lang ko Ay, tamyaw Lola Yolanda Pasamante. Amo lang, ang imo puno siniwaiway pakasulod guro nag-travel pa to Ma'am Yolanda Pasamante ay wala pa siya kasulod. Okay, diraman kay Miss Jane Candido Hildor. Mayong hapon lang dira na. Salamat gid upod sila ni Nanay Pert. Mayong hapon Nanay Pert. Kay Sir Mileli Uligo sa maya syanda dia Del Pilar, no mo na no, Sir Mileli, no? Ara da siya, no, sa may sarap. Okay, let's 2:08 na Action Radio, Philippine Standard Time. Dear Tita Wilma, ang kabuhisang tao napunan sang kalipay. Kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri.
Dear Tita Wilma. Okay, ang aton pagbasahon sa karon iyang hapon para sa inyo. Halin ini sa kay Inday Brenda. Ha? Kag ang mensahe ni Inday Brenda antes ko idulong man sa inyo, preparar lang para man sa inyo mga reactions karon kag suggestions sa iya ginaangkon iya nga problema sa iya sini kaugalingon, ha? Nahanungod sa iya pagkatao kag kun ano man ang aton matugda kag mabulig sa iya, ari lang aton text hotline ang 0963-757-0874 kag ang aton sa ni chat room. Ang maayo lang amo ang aton ipaambit sa iya. Ha? Okay, ang mensahe ni Brenda Nagasiling. Dear Tita Wilma, una-una sa tanan, nagapangamusta man ako sa imo kag sa tanan nga mga taga-aksyon Radio Bacolod. Nagapangayo kay tahuran sa mga nagapamati sa ilang mga radyo kag nagaupod sa FB Live. Tita, avid listener gid ako sang Action Radio. Pati na ang amon pamilya, akon mama kag papa. Ako gali si Brenda, hindi ko inituod nga ngalan, taga diri lang sa Bacolod. Kag tita, ang akon sulat para sa This Is My Life, kabay nga matagaan mo man sang bulig. Kay problema gid na para sa akon. Wish ko man tita nga ara ka lang sa maayo nga health as always. Amo man ang imo pamilya, kag ang Action Radio family. Although nga una do amo-amo, okay lang na siya. Tita, ako tao lang. May problema pareho man sang iban. Ang sa akon, natungod ini sang akon pagkatao. Kay ako, may dual personality. Nga makasiling bala nga pwede ako sa lalaki, pwede man ako sa babae. Hindi ko maintindihan kung nga nagaamo ako sini, kag ginabudlayan na ako. Tita, may chances nga hindi ko makontrol ang akong pagkalalaki. Kag may ara mon ka, kun kaisa, nga babayi gid ako iya. Amo nang akong feeling. Ano pa hindi ko maintindihan? Kun bala, dapat ako nga magpamana? Kay gusto ko gid nga may pangabuhi naman kag magkapamilya. Pero sa tuod lang, Tita Wilma, nami gid ya nga may family ikaw, kay experience ko na mismo sa amon. Gusto ko nga mga buhi nga may isa nga nagapalangga sa imo tubtob buhi ikaw, upod man sang amon mangin kabataan. Pero nagamuan gid ako natungod sa akon pagkatao, kag hindi ko kabalo kung ano ang dapat ko himuon. Wala ko ginakahuya kay amo inang kamatuuran sa akon. Kabay tita nga magtagaan mo man ako sang advice kung ano ang maayo ko nga himuon. Salamat gid sa pagbasa, Brenda sang Bacolod. Okay, una-una sa tanan sa atong sini mga palangga nga mga tagpalamati, no? Salamat na sa inyo. Kag si Tita Wilma nagapasalamat man sa atong letter sender karon nga hapon. Ha? Sa imo Brenda, salamat sa imo man pagpaambit diri sa This Is My Life, sang imo sitwasyon, sang imo man isa kabahin sang kabuhi nga sa diin para sa imo nakahatag sang dako nga problema.
Amo na sa nasiling bala ni Tita Wilma, ngang tagsa-tagsa sa ato, naga-eksperyensya sang nagkalain-lain nga pagtilaw, nagaangkon sang nagkalain-lain nga problema, nga kundiin kung kita magpakahuyang kung kaisa kag magpadaog sa amo nga mga tentasyon, sa amo nga mga problema, magkadesisyon kita sang sala nga sa ulihi aton man hinulsulan. Pero sa bahin sang problema nga ginaangkon sang aton sender karon nga hapon. Kay Inday Brenda, ako na una-una mahambal ko sa imo kabay pa nga maangkon mo ang maayo permi nga sitwasyon, maayo permi nga balatyagon kag pamansaron, nga hindi bala masudlan sa nga mga hindi maayo nga mga hilimuon na kay kung kaisa hindi man lang actually ikaw mo ining naga-experience or naka-experience ang ginatawag nga dual personality disorder, no? Isa ini iya ka siling gina-experience sang isa ka tawo, na kung ikaw babayi, hindi mo maintindihan. Babayi ang imo kaugalingon kung tulukon, pero ang imo balatyagon lalaki, no? Nagaabot ang imo pagkalalaki nga balatyagon, nga kung kaisa hindi mo makontrol, amo na ikaw, di ba? Kag there are times also nga may experience or mabatyagan mo ang balatyagon sa isa ka babae, nga babae as in babayi gid. So makahatag na problema para sa imo. Especially sa edad mo subong nga gusto mo man tani makaangkon sang imo kaugalingon nga pamilya, nga suno sa imo gusto mo man makita nga malipayon nga pamilya. No? Kay one was say family, may nanay, may tatay, may inday, may tuto, nunoy kag nini, di ba la? Kag kung nagapangabuhi sila nga malipayon ay kanami sina batyagon. So, gusto mo ang amo sina nga set up sang pagpangabuhi o galing nagamuan ikaw sa imo sinisitwasyon. So, sa sinagabahin, naintindihan ina ni Tita Wilma. Nami gidyaday nga may pamilya ikaw nga imo, nga masiling ka, bana ko, may kabataan ko. Na? Isa lang gid siguro, una-una, nga suwestyon ni Tita Wilma sa imo, makabulig sa imo sitwasyon kung magkadto ikaw sa isa ka expert, no? When we say expert sa inuman, na psychologist, yes, so psychologist, kay ti kung kaisa, kung ano na ba siya ganta dugangan sa aton paminsaron, hindi ta na makontrol ang aton emosyon, right? None. Ti kung kaisa kung pasugtan sang pensar ta ina nga balatyagon, let's say gapinsar ka gagwa ang imo balatyagon nga pagkalalaki, ti hindi mo makontrol, ti kinanglan mangin lalaki kagyan. Psychologically, kung lang tawon gid may naton. Pero wala naton ina sili nga ginabasol sa imo, na? Or sa iban nga naga-experience pareho sa imo sitwasyon. Kay actually hindi lang niya isa, duha, tatlo ang naga-exista diri sa kalibutan. Lain-lain pagid gani, di ba? May mga transgender, ang LBQ, ang ining grupo sang aton siningang mga bisexual na mga transgender, di ba? LBQT community na amo na siya. I'm sorry gid na. Pero sa tutuod lang na masuggest ni Tita Wilma, hindi ka magkahuya. Palapit ka or magkonsulta ka sa isa kay psychologist. Kaya wala imposible para dira. Kaya sigurado na mabuligan niya ikaw nga inang maeksplikar sa imo bala, mapaathag, mapatpat niya sa imo, maisa-isa niya ang tagsa ka sitwasyon sa imo kung ano ang imo kondisyon. Kag siya amo ang magasiling sa imo kung paano ka mangin normal nga tawo. Mahatag na sa suggestion, may mga test man na siya nga himuon, nga dira niya makitaan kung anong dominant sa imo kaugalingon, ang imo pagkababayi or ang imo pagkalalaki. Kag dira sina siya magabasi sa paghatag sang iya opinyon, kag magatudlo sa imo kung ano mga dapat mo himuon, na?
tuod-tuod na siya day, na hindi ka magkahuya, palapit ka, himuon mo ina, himuon mo gid ina, now na, kung pwede pa lang. Kaya actually, kung makadto ka sa clinic sang isa ka psychologist, hindi ka man na pag-entertain saya, may receptionist pa na siya mo. Interviewin ka pa na nga daan, pagkatapos tagaan ka anay appointment, kung saan ka mabalik, kung saan mo may istorya si doktor, right? Na amo ina, ang matabo, at least bisan paano may gamay ako nga ideya nga mahambal sa imo kung ano mga posible nga matabo. Pero kinahanglan sa pagpalapit mo or before ikaw mag face to face sa isa ka psychologist, ang kunon mo nga daan ang balatyagon balang accept mo ang imo sitwasyon, na accept mo ang imo sitwasyon, then buksan mo ang imo pensar kag ang imo baletyagon nga mangin bukas ang imo bugos nga pagkatawo sa imo mga mabatian, na mangin bukas ikaw sa tanan nga mabatian mo halin sa isa ka psychologist. Hindi mo pag ipangibabaw ang imo na intindihan nga gusto mo man himuon sa kaugalingon mo. Kay nga akon mangibabaw ina sa imo, wala pulos ang imo pagpalapit sa iya. Di ba la? May ara man kita nga nakilala nga halos pare-pareho mo pero lain man ang problema. Na? Lain-lain may at ato niya sa nahambalan ni Tita Wilma o loanggid kag almost pareho pero may mga anggulo nga lain na hindi naton makumparar ang aton sitwasyon sa sitwasyon sang isa nga uloanggid man sa aton sitwasyon, di ba la? Pero abi nimo happy siya bala sa life niya subong, kay nakakita siya sang katapat niya sa kabuhi. May sila 3 kabilog ila bata subong. Ang ginimo yan na, yes, nagkadtugin man siya sa isa ka psychologist na kay gusto niya makapamana siya. Na, busing ganun, girl siya pareho sa imo inday brand na, pero maghulag sa yan, malang hulag sang astig nga lalaki, na, kag kung magdesisyon siya, partigyan. Pero kung lang taon mo, babae gidya ang iya physical feature kung lang taon mo. Sa mga iya palang skin ka mga tahom, laba pa buhok, mataas pa nga babae, nami pa mata, taas pa ilong. Sus, kasi kanugon man sa imo nga magtumboy ikaw man. Kanugon man sa imo nga magmangin lalaki ka man. Nami pa to sa magampang basketball sa una. Pero tisubong happy family siya. Na? Ang nami pagyed, kaya ang nagpangaluyag sa iya, baton siya kung ano siya. Baton siya kung ano siya. Pero nagpangabay ang iya boyfriend nga bana niya subong, nga mas mangin happy ang aton family sa ulihi kung buligan mo man ang kaugalingon mo. Nga mangin 100% woman ikaw. Hindi nga kung mabatyagan mo bala nga ang pagkalalakin on magwa pasugtan mo, do something nga mo na. Kay ti may fling-fling man siya sang estudyante pag kami mo naka-girlfriend man siya, I think, duhagid ka beses, pero ti sakitan lang siya, na. Pero, amo nang galing siling bala nga kung diin kagid para, kag kung pagbuot sang kalangitan, para gid sa imo, is para gid sa imo. Kag wala imposible kung pagbuot na sang langit ang kapalaran mo. Kay bisan sino, bisan si mama kag si papa niya, hindi iya magpati nga magbago ang ila bata kag subong amo ng sitwasyon sa iya pangabuhi. May 3 ka bata, malipayon sa iya pamilya. Kag subong, hindi ka makasiling nga, ay amo na siya gali sang una na. Patiya lang ko, still lovely and beautiful siya. Di ba la? So, kung ikaw, confident man ikaw, baton mong sitwasyon mo, kag handa ikaw, nga baguhon ang imo sini pagkatao, kayang-kaya na. Masarangan mo kay as always nga ginahambal ni Tita Wilma diri sa This Is My Life nga nothing is impossible with God, di bala wala gid imposible sa iya. Basta ikaw wholeheartedly nga naga-pray sa iya kag na-surrender mo ang tanan kag nagapangayo ka sang iya bulig, di ka gid pagpabayan.
ara gid siya ya. Patihan lang kuya. Paamo ka na bala. Pamilit mo gid bala Tita We. Hindi kay kung hindi man ko mag-share, kung hindi tuod kag amo na kay nami iya maghambal ka bala inang may proof ka nga naming resulta, no? Para nga ma-inspire man ang imo ginahambalan. Gabay po ya Inday Brand, kay nabatyagan kuya mo gusto mo magkapamilya. Gusto mo simple nga pamilya nga may kalipay nga nagapatunga. Di mangin happy ang family kung God is with you, di ba la? Kinahanglan gyud kag mismo kung magpangabuhi ka, ara man nagaupod ang mahal nga Dios. Ay, hindi bala mo nang himo, apa mo ka na. Ay, oo nga mga anak ko. Hoping and praying nga mamati man ikaw na sa suwestyon ni Tita Wilma na if not decision man gihapon ang masunod okay lang ta gihapon but make sure nga mangin okay gid para sa imo ang desisyon nga himuon mo nga hindi ka bala maghinulsol haw paamo ka na man kabudlay mo amo na siling naton nga maghinulsol ka hinulsol ka gidya paamo ka na kag hindi mo na mapabalik ang tanan na. So, sa liwat suliton ko, ang kay Tita Wilma mahatag sa imo hindi solusyon, sa imo problema, kundi ang makapasanag sang imo pamensaron, kag sang imo balatyagon, binagbinagon mo ina, kag panumdumon mo gid, nga wala sang makabulig sa aton, wala sang makahatag sa aton sang maayong solusyon, kung hindi kita magpanawag sa iya. Kay ara lang siya. Gahambal gid siya nga ang tanan nga mabugat nga inyo ginapasan may kasulbaran gani hindi gid magdula sang paglaom Inday Brenda salamat gid gani sa itong dira mga kauturan sa inyo man dira panugdaon kung may ara man kamo ma-suggest sa aton senders sa karon nga hapon ara lang aton text hotline 0963-757-0874 again 0963-757-0874 kag pwede man no sa mga naara sa chat room pwede man kamo dira makatugda sa aton sa ni chat room ay oo nga mga anak mo, di ba? Kag antes man ako magpadayon, madumduman ko ang aton sender kahapon si Inday Loida, na? Tawagan ko siya balik kagabi mo, I'm sorry. Gitawagan ko siya kagabi kay naggamay kami istorya nga duha kay nahinungod man sang iya sinisitwasyon na may ara nag-offer sa aton daw tatlo ang nangabay kag interesado man sa iya sa pagbulig kay ti daw natandog man sila kag may ara man nga nakarelate sa iya sitwasyon kag handa sila magbulig nga ti kon ara sa ila pa eskwelahon Manila. Pero abi bala ninyo mga palangga naton nga mga tagpalamati. Pasalamat, nagpasalamat gid sang dako siya. Inday Loida, no? Siling niya tawi, salamat gid sa ila pagsabat man. Happy gid ko na nakatulo man ang luha ko. Nakaamo na siya. Pero ugaling, hindi man nga nahuya siya sa nagsapupo sa iya, ang iya ginaobrahan. Nakabalog lang iyang, ang iyang, daw kaano ni hambal ama, no? Ang babae niya nga ama, nakita kong lalaki, amo mo na, nakabalo, may nakaistorya, nga alo ang gid sa istorya sang imo sini helper sa inyo balay, abi pamangkuta, nag-ako siya, di kay maayo man, kay sinya tuod tawi, nami sila man batasan, na, kag mabatyagan ko man nga hindi man iban ang pagsaang pagkabig nila sa ako, naghambal gid man na si madam, nga kun makachansa, na kag maka-adjust na ko paiskulahon man ko nila. No, tiin mo na bala sa mga nagpangabay nga kung pwede na istoryahon si Inday Lloyds kung pwede sila sa inyo bilagi ka mo kabilog gina-appreciate gid ina ni Inday Lloyda, no? Salamat gid
kuno sa inyo. Pero sa tawo nga una nga nagsapupo sa iya kag naghatag kahigayunan, kag subong nakahatag sa iya inspirasyon, hindi niya pag-ibaylo. Salamat gid sa inyo. Maayo nga kabubuton sa inyo magintanyag para sa aton sender kahapon nga adlaw. Okay, at Tita Wilma, kung gusto ya magkapamilya, mahatag ko pila ka para ni sa aton sender karon nga adlaw ya kay Inday Brenda. Halin kay Tessie Esquadra, Tita We, good afternoon. Kung gusto ya nga magkapamilya, ti magpakababay siya para nga magkabata siya. Okay man, di ba? Okay man ina. Siling naman ni Ma'am Ana, siling niya pangamuyo, gid sang hugot, ampo lang, mag-ampo lang sa iya sini kaugalingon. Pila lang na ka mensahe dira karon isahon ko na karon sa iton sini nga chat room. Pagbalik ni Tita Wilma, pilaman ka mga mensahe halin sa iton sini nga mga texture sa iton text hotline ang aton igadulong sa inyo. Ma'am Lani Herumian, umayong hapon lang dira sa Ibuan Kipis. Gani relax lang Balikan pa kamo ni Tita Wilma pagkatapos man sing pila ka mga importante nga mga commercials. This is My Life. Okay, sa mga naka-online again, salamat amayong hapon dira kay dira sa may Jesusa Heights na mayong hapon action Tito Wilma Liog Tamyaw kay Diana Villanueva, Julian Arnejo sa Jesusa Heights dira sa may Barangay Estefania. Salamat gid. Good PM monitoring from Talisay. Yes, Sir Ibob Zanum. Good afternoon and thank you, dira sa Talisay, salamat gid. Action Tito We, please lang da sa radyo sila i-greet kay sa radyo sila gapamati. Salamat gid. Kung mabalikan ko pa karon ma'am kay kadamo sa naka-line up na. Okay, Ma'am Lani, salamat ga. Salamat gid. Advance Merry Christmas halin kay Ma'am Lani Herumiano. Mayong hapon Tita Wilma Liugot Tamyaw, Pamilya Dimol, Cardinal kay Nanay Norma, kay Mami Pauling nga nagapamahaw sang dulsi nga langka samtang nagapamati sa imo tita. Damo gid nga salamat, more power. Wow, dulsi nga langka humot ba na? Inday Homa Lumina, salamat gid. Okay. Sa sender hindi ka mag-isip sang positive atuna kung ano ang ka-advise sa mga expert makabulig sa imo ka. Yes, Ma'am Tere, Miss Anna, thank you gid. Okay. Ma'am Tessie Esquadra, salamat. Yes, Barky Tribe. Mayong hapon Kimpo Yulon or Bingalicia kay Gina Galicia. Nga always ginagapamati sa Action Radio. Okay, Barky Tribe, salamat gid kay Juvie Monares. Salamat gid sa inyo. Paamo kay na. Ara pagidira ho. Jomar, tamyaw ko mga igsuon ko. Hambal ni Jomar Lubrido, mayong hapon Tita Wilma. Liugot namyo sa mga igsuon ko da sa Kanduni. Pamilya Dimol, Cardinal, kay Nanay Norma, kay Mami Pauling, nga nagapamahaw sang dulsi nga langka. Okay, Tanagalina, sorry gid na. Kag, yes, amo gina namian ko sa imo bala Ma'am Ana mo kay very positive gid, thumbs up gina sa dayon sa ginahambal ni Tita Wilma na. Ma'am Juvie Monares, thank you gid. Okay, hasta lang da, balikan ta lang kamo pag may time karon. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature.
Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! You know, no? Basta salamat gid sa imo. Good afternoon, Tita Wilma, and God bless sa kay Brenda. Problema may tuod. Problema may tuod ang dual personality. Good for you. Kay gintago mo lang sa imo kaugalingon. I-suggest nga magpalapit ikaw sa isa ka alagad sang Dios, pastor or priest, kay mag-confide sa imo problema kay sa tanan naton nga problema wala say makabulig sa aton kundi ang mahal nga Dios gid lamang. Yes, may punto man si 1964, no? Thank you, Gid, and God bless you too. A good PM. Ang ma-advise ko sa imo, ikaw lang gid na makadesisyon kag control sang ugali mo. May-ari diri sa amon, tumboy siya, nagpamana siya, kag may bata siya, 5 kabilog bata iya tanan. 5 kabilog bata niya, tanan nga obra na kabalo siya. Mag-obra sa Manila, kag timbang pa siya sang banaya. Pray lang gid kay God day 1763, salamat gid. Inday Brands batian mo na ha. Siling naman ni 7255, ay utod. Sige lang. Good PM, Tita Wilma, para kay Brenda, hindi ikaw isa ka lalaki. Babae ka nga magbusong kung ikaw magkapamana. Pero pasugtan mong imo ginasiling nga utod gali may sugpon pa ni ba magsulod karon 7255 ug anyway gina-appreciate ni Tita We ang imo sinigin. Send diri sa aton sa This is my life, no? Salamat kag salamat gid. Tita, good PM. Ako gali si Jules ang Victorias. Kanami sang kanami kung sang topic na itong ko magkaroon nga po. Guro kay inang natandog ni Tito We. Wala anyway, gapangayo sa textmate girl, na? Gapangayo siya textmate girl lang. Ari nga cellphone number, halong lang kag kamoy nang bahala. Magpili kung may mga mag-text sa inyo or mag-call, ha? Ari nga cellphone number 0981-629-2461. Again, 0981-629-2461. Okay. Salamat gid kag mayong hapon man kay Yolanda. Yolanda pa sa Mante. Okay. Yes, Nanay Yolanda, nag-greet na ikaw kay Ina. Okay, hasta lang din na akon sa ni-greetings kay balikan ko na karon. Inday Ana Sinuro ba? Hugot nga pagpangamuyo ginhambal ni Ma'am Ana. Habargi tribe na basa ko na imo message. Why si Tito Wilma utang ha paamo kay na blaw. Okay na. Alis 2:38 Action Radio Philippine Standard Time. Yes, padayon man si Tito Wilma sa siniiya nga hapon. Sinde Marilo Varon kuno. Ara sila sa Binalbagan.
happy birthday, and happy birthday sa ating mga celebrators for today. So, happy birthday to all of you. Now, happy birthday kay Fire Marshal Edmond Cabatas dito sa Kawayan Fire Station. As Edmond, Eds, happy birthday. Siyempre, halin sa mga pinalanggaon mong asawa. Bati ka na kay Tawe. Nahalin kay Nine, kay Tawe, kay CS, kay Shai Shai, sa bugos mo nga pamilya. Kay Fire Marshal Edmond Cabatas dito sa may Kawayan Fire Brigade, salamat ginawa yung hapon lang dira, and happy birthday to you. God bless and more power, more, of course, more power kag more energy pagyan, good health as we wish to you, and of course more years and more blessings na kag happy birthday, happy 8th birthday na happy 8th birthday kay David Gabriel Santos. Happy 8th birthday. Halin kay mamo mo Alma Posisyon, kagalin man kay Tita Wilma na. Okay, mamo Alma, dana ha, wala na si Tawi utang. And again, speaking of mga celebrators na ito, sa mga celebrators natin for today, happy birthday and belated happy birthday man sa mga kaaksyon namon for the month of November. May November, ano to yun, si Milay? Si Milay. So, happy birthday, belated happy birthday, Action Emily, na Action Emily Lamayo de Guzman. Happy birthday, belated happy birthday kay Action Oliver Pason, kay Subong Man Action, kay 13 iya Sunday, kay Action sinogan nato ni sa kateknisyan nga isa na itsuray lang makita ko. Kigan niya ko na karon ihado ko pa na siya nga Joricel, Tita Wilma. Kay Joricel, ay nagsasawa ni Joricel, sorry ginak ara iya itsura pero hindi ko mabungat na. Kay Joricel Haina, yes, belated happy birthday. Anyway, mga birthday celebrators naman for the month of November. Yes, belated happy birthday sa inyong tatlo. And advance happy birthday on the 24th of November sa amon sa ni Chief technician kay Action Noel Pinialan. Una na kung nga Action Noel. Na? Okay, kag sa iban pa natin nga mga kauturan nga nag-celebrate sa ilang birthday today, happy birthday and God bless you all. Okay na? Alis 2:41 Action Radio Philippine Standard Time. Preparar na para sa itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope. Sa mga natao naman karon nga adlaw nga nag-celebrate sa ilang birthday today, inyo horoscope gali nagasiling ginpabakod kag mas pagid nga ginpabakod ikaw sang imo mga eksperyensya para nga masarangan mo, masarangan mo ang mga dalagko kang ang mga mabugat pagyad nga mga swerte nga mag-aabot sa imo kabuhi. Wow, puwerte ba na? Kag ang mga celebrators for today, ara na sila sa idalom sa zodiac sign nga Scorpio. Kay ang Scorpio natawo ining mga natawo Oktubre 23 tubtob Nobyembre 21. Mga Scorpio, nagamagaan ang problema kung imo ginapautwas sa masaligan mo nga tawo. Tuod gin man na, given ina, no? Basta ma-release na ton sa aton dugay na aton problema, doon nagamag-an, right? Pero kinahanglan, kung imo ipautwas sa masaligan mo nga tawo, hindi nga bisan sinulang, na? Mas nga mga dako ang problema mo kung, tandaan mo na, Scorpio, sano sa imo horoscope, ang problema mo mas pagid nga magalala, kung ang imo sugiran, very weak ang iya sinipagkatao. Kaya nga kung very weak ang iya pagkatao, may chances are, iya man ma-share sa iban. Kinanglan lang, sa masaligan lang ang tao. Scorpio, mga maswati nga numero 3, 8, 14, 16, 22, kag 25. Your lucky color is green. Katuan na ito ng mga zodiac sign, Katuan na ito ng zodiac sign nga Sagittarius. Ang Sagittarius, amo ining mga natao, Nobyembre 22, tubtob Disyembre 21. Sagittarian.
Sagitarian, hindi ka dapat madulaan sa paglaom. Na? Hindi ka dapat madulaan sa paglaom. Tungod ang ginatubang mo nga problema, gamay lang na ikumparar sa iban nga mga problema nga nalampuwasan mo sa mga nakaligad nga panahon. Batuod ka. Wa kaya na sang powers. Be strong and keep strong, Sagittarius. Maswati nga mga numero, 18-20, 28-31, 39, kag 42. Your lucky color, Sagittarius, is yellow. Kay tuway naman natin ang mga Capricorn. Capricorn, Disyembre 22, tubtubinero, 19. Ang kadalagan para na sa imo, ha? Pero kinahanglan maintindihan mo man nga antes magdaog, kinahanglan makig-away ka anay, di ba la? Hindi nga siling gusto mo lang success and success, kinahanglan baka-bakahan gid anay. Yes, ay tandaan mo na amo nang tanong mo sa pensar mo kag kun himuon mo, yes, magadaogid ikaw. Kay nga kun himuon mo ina, mahatagan gid katumanan ang gusto mo. Maswati nga numero sa mga Capricorn, 19-20, 21-25, 37 kag 40. Purple is your lucky color. Katuan naman na ito ng zodiac sign nga Aquarius. Yes, ang Aquarius, ang mga natao, Enero 20, tubto Pebrero 18. Mga Aquarian, ining husto nga adlaw para nga maghulag ka. Kinanglan, subong ka gin nga adlaw, maghulag, angot sa madugay mo na nga plano, kay nga ang mga kontrabida sa kabuhi mo masako sa tagsa nila ka problema. Go na Aquarius, para maka-angkon ikaw sang solusyon. Para gina sa imo. Na Aquarius, maswati nga mga numero 3 sa 16, 19-21, 26 kag 32. Your lucky color is pink. Kadtuan naman natin ang mga Pisces. Pisces, ang mga natao, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Yes, Piscean, ang inyong horoscope nagasiling, likaw ka. Likaw ka sa mabudlay inkwentrohon. Kay nga, kung piliton mo ged, pierdi ka. Tungod nga, may ara iyang mas mahapos nga pamaagi para makuha mo yung gusto mo. Babayi lang na sila yan. Hindi ka na mangita payaga mo. Go lang gen. Pisces, masuwati nga mga numero 11, 18, 21, 24, 35, kag 37. Your lucky color is beige. Kaya tuway naman na ito ng zodiac sign nga Aries. Hello mga Aries. Ang mga Aries, ang mga natao, Abril 21, tubtob Abril 19. Anong inyo horoscope ya? Hindi pagkontra or yes, hindi mo pagkontrahon ang dalagan sang imo kabuhi. Hindi ikaw ang magadesisyon kung ano makapaayo para sa imo, kundi ang kahitaasan nga mo ang nagagabay sa kapalaran mo. Tsindihan mo, Aries? Maswerte nga mga numbers ang Aries. 19-20, 27-29, 30 kag 33. Your lucky color is blue. Okay, una pa lang nga bahin sa mga zodiac sign para sa itong tag sa ka-horoscope sa karon iya nga adlaw. Biyernes na Biyernes, Nobyembre 18, tuig 2022. Ma'am Teresita Quinto, mayong hapon. Salamat gid sa imo kag kay Florencia Villacampa. Always naga-monitor sign into sign off diri sa Purok Mahimulaton, Barangay Banago. Wow, salamat gid. Speaking of Purok Mahimulaton dira sa Barangay Banago, Tuto, kamusta ka mo dira? Tuto aligin, sila na panoy madamo gid nga salamat, ha? Okay. Sa may Barangay Bakong Tabukol, Tabukol, Bago City. Salamat kay Lilibeth Pabilan Tor, damay yung hapon lang dira. Dira man sa Sitio Sibukaw, Barangay Banago sa pamilya Aligin, damay yung hapon lang da. Kag
sa pamilya po ha, no? Kanda ba diding salamat gid kag kay Merlin, aligin kay Inday Gina, kag kay Pangging salamat gid. Okay, relax lang kay si Tita Wilma sa pagbalik. Tapuso na ito nang nabilin man ng mga zodiac sign pagkatapos ni. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktaman lang nanay. Tapos ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Wala mo sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so get ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Prince Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4 piece na compose na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanong makapasisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuwan kung umanaki. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nogin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapo ko ng tatugan ko balala. Di siling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo, tiyo mo, ikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, kaya sabihin ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nakabati ko. Ihanap na ng Sang Diyos ang pag-ubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abay kong Fred sa lang agi kaya nga mo ito. Imuna ka naman. Dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka na. Sige, pasalamatan ka?
Madam, nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action, madam, nga salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba niya nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka makuntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis na son, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para... Texture, no? Pasalamat gid siya. Nahatagan sabat ang problema sa aton sininga. Sender iya kahapon. Greet ko lang si Papa kag Mama Rufina dira sa Gilungan. Mavi Marni Asang La Carlota 1780 nga mga anak naton. Alas 2:56 Action Radio Philippine Standard Time. Or it might be the sound of padayon kita. Lian Santa Esteban, pa-shoutout kay Nanay Ason Homeboy. Paayo ka, kid. Okay? Yes. Ang aton mga nabilin anay nga mga zodiac sign para sa aton horoscope. Ubuson anay naton Tito Wilma. Kay karon basi magsunggod naman sila, mabudlay na. Ay nadumduman ko gali si Tay Tony, ha? Tatay Tony, sudan ni Tatay Tony kay ina silinya titawi akong sudan linotik nga kalabasa kag tunga nga hiwa sang bangros padalundon soya coffee kag ay gaulan. Tatay Tony, salamat gid as always ara ikaw. I know kag kay Sir Rufino Era Gabino dira sa may handumanan. In the Ronnery Hider Trava, good afternoon. Tuto Janice, get well soon. Kamusta lang? Kag araman si Tatay Teddy. Gaupod man. Tuto Yuki, hello. Christmas na kamuda banan. Okay, Kadtuan anay nato ng mga nabilin nga mga zodiac sign para sa aton horoscope. Diin na kita nga zodiac sign? Taurus. Okay, sa mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20, mga Taurian, ha? Bangod sa oil, no? Langis balahaw, no? Bangod sa oil, may kasanag ang suga. Tama, hindi pala? Kay kung kinky or let's say kung ano man ang source naton sa kasanag, ha? Sa mga pariho naton ilabi na sa na may langis ka lang ya, butangan mo lang na iya, peripison mo ya ang tela or if not cotton, butang mo sa tunga agsindihan, may suga ka na. Amo na hambal sang imo sining horoscope for today, ginpaanggid niya. Tungod sa langis may kasanag
sa inyo puluyan. Tungod sa inspirasyon, siyempre ang tao nagapagsik. Amoy ng sitwasyon mo subong. Ang mag-angkon sang tao kung bagay nga, makapa-inspire sa imo karon nga adlaw. Mas wati nga mga numero sa mga Taurus, Justice Shati 21, sakto Tita Wilma, Justice Shati 21, 28, 32, 38 kag 41. Your lucky color is black. Gemini. Mga Gemini, ang winning mga tao, Mayo 21, tubtub Hunyo 20, hindi niya ang adlaw parang manginit ka, Gemini. Na? Bisay may mga palatandaan nga maangkon mo na ang imo mga ginahandom, hindi ka magpadaog sa negatibo nga mga hitabo. Subong, mas kinahanglan mo, silence. Para maangkon mo man ang kalinungan sa imo espiritu kag paminsaron. Mga Gemini, maswati nga mga numero 14, Justice 7, 23, 31, 37 kag 42. Your lucky color is violet. Kadtuan naman naton ang zodiac sign nga Cancer. Ang mga Cancer Enero 22 Hunyo 20. Nano Tita Wilma man Cancer Hunyo 21 tubtob Hulyo 22. Mga Cancerian, hindi pwede, no? Hindi nila pwede mahibaluan nga mahuyang ka. Gani, kung pwede ipakita mo nga mabaskog ka para sa padayon nga magapamensar inang may tago nga kaakig sa imo, kag ang hayag nga nagakontra sa imo nga ay, hindi ta siya gali masarang. Psycho war. Mas wati mga numero Cancer. 13, 21, 25, 33, 39, kag 40. Your lucky color is peach. Kantuan naman na ito ng mga Leo. Yes, Leo. Hulyo 23, tubtob Agosto 22, dali gid lang Leo, standby anay kaimpon tula stress na ang eto na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Pagpud sa aton sinipagpangamuyo, siyempre padayon man si Tita Wilma sa pagbasa sa mga nabilin nga mga zodiac sign para sa iton horoscope sa karon nga adlaw. Di na tato Tita Wilma. Ara na kita sa Leo. Yes, Leo. Sa mga Leo, Hulyo 23, tubtub Agosto 22, Leo yung inyong horoscope for today. Hindi nyo pag-ipangibabaw ang inyo kaisog. Inablang sila nga kung mag-away ka mo. Bato yan, ngipon sa ngipon, mata sa mata. Budlay kung isog, di ba la? Ang mas maayo, ang imo nga ibato sa ila, paghigugma. Amo nang isugata ninyo Leo sa tuman nga kaakig nila. Dumdumon mo lang mas namiiya ang pagpangabuhi or ang imo pagsinalayo nga nagapinalanggaanay sang sa nagailinaway, right? Okay, just 11, 16, 14, 29 kag 34 mga maswerte nga numero. Your lucky color is red.
Yes, ang mga Virgo naman, Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Kung diin nga ginadalian amo ng pilion mo, paminsaron mo nga pabudlayan mo babing kaugalingon mo, ha? Nga temporaryo may mga pamaagi galing may mga ara gali mahapos nga pamaagi para matapos sinatanan. Amo nang himuon mo, Virgo. Your lucky color is silver. Maswati mo nga mga numero dyan si 8, 21, 24, 26, 33, kag 38. Mga maswati nga numero kag katapusan nga zodiac sign. Ano? Ang Libra. Yes, ang mga Libra, mga natao si Setyembre 23, tubtob Oktubre 22. Libra, so no sa imong horoscope, hindi ka na mag-entra sa problema sang ibanda. Kung ano man ang ilaga mo, kung pampamilya, bay, idera. Kung wala kalabot, never mind. Kung wala gina pa nga yung imo opinion, hipos ka lang. Wala sang pinakamaayo dira nga himuon sa kabuhi sang tao, kundi anong pinakamaayo nga himuon sa kabuhi naton? Ang kinanglan maging matawhay, malipayon, kay amo inang imo ginausoy sa karon. Pagkadto sa katumanan sang imo handom sa kabuhi. Yes, mga Libra, maswati nga mga numero Justin 9, 22, 24, 31, 36, kag 42. Your lucky color is white. So, nabatian nato na itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope sa karon nga adlaw, Biyernes, Nobyembre 18, tuig 2022. Aba, wala ko nabasa ang ila sining messages. Lilibeth Babilan Torda, yes. So, happy wedding ko no kay Stephanie Don Lozada Roquero, no? Sa may nabaha Barangay Bakong, Bagos City. Ma'am Virgie, Olpinda, salamat gin mayong hapon lang dira sa inyo. Kag kay Feby Espartero sa buwas ba balik na ko hindi sorry gili buwas na sindi ana inyo updon buwas. May importante lang si Tita Will mga obligasyon sa iya kaugalingon, ha? Tiun na sang pagpaalam ni Tita Wilma sa itong pagpangalagad sa sininga hapon. So this is my life. Ang aton Bible verse of the day na mian gigunin, ha? Jeremiah chapter 17 verse 14. Heal me, O Lord, and I will be healed. Save me, and I will be saved. For you are the one I praise. Amo na siyang Jeremiah 17 verse 14. Salamat sa inyo standby na sa may taong mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!